Kag sa good vibes, bisan na abtang san pandemic kag online classes lamang, wala ini makapugong sa isa ka medtech student sadto nga mag-rank 3 sa licensure examination. Yaring report. BS Medical Technology graduates in 2023 sa Riverside College si Ralph Jason Tulmo. Isa ka dentist ang iya nga iloy nga si Dr. Janet Tulmo, kag isa naman ka neurologist ang iya amay nga si Dr. Wilson Tulmo. Si Ralph na-inspire nga mangin parehos man sa iya nga amay, gani medtech ang iyaging kuha nga kurso bilang pre-med. Kag napili niya nga sa Riverside mag-eskwela para mapreparahan niya gid ang iya nga med school. Dako nga challenge para sa iya ang online classes ang panahon niya sa college bangod sang pandemic. Kinahanglan niya ka magtuon bisan siya lang isa, pero sa encouragement sang iya nga teachers, na-overcome niya initanan. Like everybody was at that time, limited by the pandemic, that they could only conduct their classes online, and so most of us had to rely on self-study. That if you wanted to learn, if you wanted to train yourself, you wanted to be good at what it is that you're trying to do, you need to go beyond your lectures. And so during the online classes, I spent most of my days doing self-study, learning the materials that was given to me. And my teachers were very inspirational as well. Kag nagbunga ang iyagin pangabudlayan. Rank 3 siya sa March 2024 BS Medical Technology Licensure Examination. Para kay Ralph, dako nga bulig ang training nga nakuha niya sa Riverside College. Subong nga third year na siya sa med school, bag-o naman nga challenges ang iya nga ginaatubang, pero preparado na siya para dire. And Riverside College has a well-established reputation for being an excellent healthcare institution. Which was able to prepare you for that. Oh, definitely. Especially the MedTech program here. The training here in Riverside is, I would say it's absolutely excellent. Gani gina-recommend niya sa mga estudyante nga nagaplano nga magkuha sa medical course ang MedTech nga course kag ang eskwelahan. Definitely. In here, you will learn the foundational concepts of medicine, not just of medical technology. A lot of what you will learn here in college will also be, you'll have to relearn them again in medical school, and at least here in the college, you will be given the time to digest and to understand that information before you are tested with it. So when you go to college, you have a very, very secure base, a secure foundation, and that will help you develop further. Gusto ni Ralph mangin isa man ka neurologist pareho sang iya nga amay. Ang advice niya sa mga estudyante nga naga-decide pa lang kung ano ang kuwaon nga kurso nga mangin honest sa kaugalingon kung ano gid ba lang nga kurso ang kuwaon. Kag kung inigid ang imo nga nagustuhan, kay isa ini ka dako nga commitment kung nakapa-enroll ka na sa imo napili nga kurso.